na po, ilang days na lang. See you, Miss Heart na. Uy, huwag na natin palampasin ito. Oo, baka hindi mo alam din. Ilang hours na lang. Ilang hours na lang, hindi na ilang days. Hindi ilang days. Hindi na ilang hours, ilang days, ilang hours na lang wala din. Oo. Palalampasin mo to eh. Hindi mo kasi alam. Malalampasan mo ito. Malalampasan mo gidens. Good morning, Mandira, sa sa sister ni Ma'am Van sa Barangay Tangob sa M1 Water Minerals Refilling Station. Yes, Yes, good morning dra sa inyo sa may Barangay Tangub. Family Alvarez. Alvarez, Si Ma'am Van, no? Sang yes, dalaga pa siya. Family Alvarez. Kay And Tessie family Esquadra, Mayor. maing agaman. Sige. Yes, kay Ebsmart Salcedo, good morning. Dra sa may Tansa Cavite. Miss Jinky, dialag doon, gina-greet niya man. Si, hindi ko mapindot. Si mama niya Lulit, Papa Joe, Kirina, Aldrich, si Al Cherry, Cherry Lynn, Jen, dialag doon, Jane Nagor, Grazil May Villar, Florence Mallorca, Refuela, Rose Villaluna, Tali Casanya, Annabel Refuela, kag sa tanan niya, family niya sa Pandanon DSB. Yes. Kag, ginapukaw ni Ma'am Van si Action Eric. Action Ngaw. Eric, wake up na. Nga, Ma'am Van, now. Kaya na po kayo ng section Eric. Ginapukaw ni Ma'am Van si Action Eric, man. Batian niya pagurong-uragok ni Action Eric. Sige. Si Tessie Esquadra, good morning, man. Sige, Sa mayroon mga na kapihan kapag- dira, maing aga sa inyo, sa mga nagapangape, mayo lang ang pagpangape. Kag nami kamuya kay ti samtang ka pangape blaga pamati ka balita. Nami na siya mo, no? Nami na siya. Yes. So. Ikaw ya budlan na si mo park iga pangapikat si ikaw pag iga balita. Pabudlag karadunlan ka na ya, di Sila ba? yaga pangape ga pamati balita. Ako yaga pangape, ako yaga balita. Anyway, standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka panday matapos ginluthang sa Abada Sky sa Barangay Vista Alegre sa siyudad sa Bacolod kahapon Abril 3. Ang biktima ang gikilala kay Edgar John Mendoza, 36 anyos. Samtang ang suspitsado naman gikilala kay Dari Dasa. Sunod kay Police Lieutenant Rami Saison, ang Deputy Chief of Police ng Bacolod City Police Station 7. May ginaobra sa ugsaran sa ilabalay ang biktima ng tiro sang suspitsado. Duwang pa ni Saison, 5 kaadlaw ang nakaligad sang nagpanangat sa reklamo ang ining si Mendoza sa kapulisan matapos ginbato ang ilang balay. Naigo sa ulo si Mendoza kang gindunaan sang iya kamatayon. Ang suspetsado nakapalagyo naman matapos ang krimen. Ginausisa pa karon sa kapulisan ang motibo sang among insidente. Nagatalangison si Wena Mendoza matapos nakita nga nagahamyangon ng iyabana nga si Edgar John Mendoza matapos ginluthang sang sospek nga si Dari Dasa. Sa pahayag ni Wena, 5 kaadlaw antes natabo ang pagpatay sa iyabana nga si Edgar. Ginpablatter pa sang mag-asawang sospek matapos sila ginpahog nga patsyon. Sa alegasyon ni Wena na bantugan sa ila lugar si Dasa bilang kawatan, mauyon kag masami nga nagapangita sang away sa tiol nga ini siya ang high o kung nagagamit sang ginadumilian nga droga. Nagapanawagan man si Wena sa mga pumuluyo nga buligan ng mga kapulisan nga itudlo ang ginapanaguan sang suspect agod nga madakpan. Patay man ang isa ka driver sang dipasahing jeepney matapos gintiro samtang nagamaneho sa National Highway sa Purok Poblacion South, Talok, Bago City. Kahapon sang aga, Abril 3, ginikilala ang biktima nga si Jerry Pasyolan, 56 anyos sang Para 1, Barangay Talok, Bago City. Nga sa din may igo ini sang may duha ka igo sa yasning nga ulo. Sa interview sa Action Radio, ginpahag sang pakaisa nga si Ronnie, nagabiyayang biktima sang ining ginluthang sang isa sa mga nagasakay nga pasahero. Sunod pa kay Ronnie, gilayon nga nagpanaog ang ining tagluthang kang nagpalagyo. Ginlaragway sa mga nakakita ang tagluthang nga nakasuksok lamang sang luab kag wala naka face mask.
Si Pasyolan ang may duha ka igo sa ulo nga among intunaan sa iya kamatayon. Gindala ang bangkay sa biktima sa Lagunday Funeral Home sa Barangay Lagasan dira sa siyudad sang Bago. Patay ang 41 anyos nga amay matapos ginpulihan labo. Nagligad niya Sabado sa Sitio Tayunan, Barangay San Rafael, Banwasang Hinubaan. Ang biktimang ginkilala kay Juni Carbonilla kag sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major John Ganzon, hepe sang Hinubaan Police Station, ginalegar ginsulong ni Indukan ang puloy-an ni Carbonilla kag ginlabo sa baga gamit ang binangon. Sa amo nga insidente nagbalos ang biktima kag ginlabo naman sili sa ulo si Indukan. Gilayon man nga nagresponde ang himata ni Indukan nga Sanday Alex kag Eduardo Indukan upod Sanday alias Pinocchio alias Dodong Buhat alias Badot kag si alias Bebe kag ginpulihan labo ang biktima nga nagresulta sang iya kamatayon. Gilayon naman niya gindala sa hospital sa si Michael Indukan para sa pagpabulong sa follow-up operation sa mga kapulisan. Tigayon nga naaresto Sanday Alex Indukan kag Eduardo Indukan samtang nakapalagyo naman Sanday alias Pinocchio alias Dodong Buhat alias Badot kag alias Bebe. Ang madugay na dinumtanay ang isa sa nakita nga rason sang krimen. Nakuhaan man sa armas luthang kag ginapatian Shabu ang isa ka 31 anyos nga lalaki sa Purok Sibuyas, Barangay Hill, Montilla, siyudad sa Sipalay. Ang suspetsado gikilala kay Marjon Ripica, soltero, pumuluyo sang Coloso Street, Barangay 6 sa siyudad sang Kamankalan. Nakuha sa otoridad kay Ripica ang isa ka 38 kalibre nga pistola kag duha ka bala nga wala nakalupok kag napulo ka gramo sang shabu nga nagabalor sang 68,000 pesos. Coin purse nga may 187 pesos nga kwarta. Una ang gitawag sa pumuluyo Ang Negros Occidental sa pinakamanubo nga COVID-19 active cases umpisa sang magasugod ang kaso sa probinsya sang tuig 2020. Sa datos sang Provincial Incident Management Team o kon PIMT sa petsa nga Abril 2, 2022, ang Negros Occidental ang may 39 na lamang kamakaso, 3 ang bagwa kaso, 4 ang